Ginakabig nga alarming sa Iloilo City Government ang natabo nga rambol sa mga kabataan sa distrito sang Mandurriong ginakaulamiran sang 22 ka mga individual sa diin 19 ang menor de edad kag 3 ang legal ang pang-idaro na. Bangod diri gilayon nga nagpatawag sang meeting si Iloilo City Mayor Isa Trenya sa mga concerned agencies kag stakeholders agod maaksyonan ang makaalarmang aktibidad sa mga kabataan na. Nagtambong sa pagsinapol ang katapos sa Iloilo City Social Welfare and Development Office, mga hepes ng kada police station, kag nagtambong man si Iloilo City Police Office Director Kim Ligada, kag Sanday Committee on Social Service Head Councilor Nenet De Liliana, kag Committee on Public Order and Safety Head Councilor Sedfrey Cabaluna. Nakip sa mga solusyon nga naplanuhan sa meeting ang mga pagbasangkad sa police visibility, pagbutang sang police satellite sa mga public markets, kag pagsapol man sa Schools Division of Iloilo agud mauntat ang recruitment sa mga gang, ilabi na sa mga bulutuan. Sa karon, gin-turnover na sang kapulisan ang mga individual nga nagrambol sa mga ginikanan at panghugot nga ginamonitor sang ICPO ang mga ini. Report na gikan sa Iloilo City, ini si K5, Jenny Kauyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Ang ining nga balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.